Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig mga palayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-11 na nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Bado gayuhom kita bangod sa sining noong kataas man sang COVID-19 kabayunta lang karon sa hapon sa report sang DOH Regional Office 6 maganubo ini ang kaso diri sa Negros Occidental. Baong Negros Occidental so Brasin walang Bacolod 50 kabilogid ang COVID-19 nga kaso. Ay puwerte. Sige pangamuyuan talang ni nga malampuwasan naton ini tanan. Okay, kabudlay sang sitwasyon. Kung sa bagay basta social distancing lang kag face mask gid ang kinahanglan naton kon yara kita sa gwa sang aton sining puluyan. Kamusta nga to sining mga kaakson sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa mga kaprobinsyana naton diri sa Negros Occidental. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan kag sa Oriental side nagapangamusta kita mga kaaksyon sa inyo sining mga kaaksyon naton nga nagapamati na sa aton sining broadcast diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon ta sa mga banwa kag sa mga nasakupan sang probinsya sang Guimaras. Kamusta kamo iya mga kaaksyon sa probinsya sang Iloilo, kalakip man sa syudad sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Inantique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Nagapaabot gid kami sang pagpangamusta kag nagatamyaw kita sang malipayon nga udto sa inyo tanan-tanan. Baong halos kalabanan nga kamatamat na chibog sa sining nga udto nakapanyaga na. Pero ang iban gahimos pa para palanyagahon naton mga kaaksyon. Sige, inupdalay kita sa sining nga udto dalawang mga balita lokal, national kag international. Kalakip man ang ato sining nga mga local and national issues
sa sining udto. Sa kinanda na ko ang inyo sining Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial Dalon karon dugay-dugay ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa department heads or mga department heads sa Kapitolyo ginsapol ni Goblakson subong aga mga kaaksyon. Kalakip man ining plano nga mandatory vaccination sa Negros Occidental, padayon nga ginatun-an suno kay Gob Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Ramos nagpahayag nga hindi makapatuman sang pulisa ang Homeowners Association kung wala board resolution matapos ang reklamo nga may subdivision nga pangayo sang kopya sang ORCR sa mga salakyan nga nagasunod sa lugar. Kalakip man sa Bacolod City Police Office nga balita ni Aksyon Eden Abuso, mga insidente sang tuig 2021 nagsakao sang masubra 22% ikumpara na kaligad nga tuig 2020. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, pamilya sang magpakaisang ginpangwigit patay sa banwa sang Morsya, nagapati hindi otoridad ang nagpatay sa ila himata. Kag sa San Carlos City, pabalik-balik sa presuan sa illegal nga droga, liwat nga nadakpan sa bypass operation. Kag ining isa ka insidente sa isa ka lugar diri sa probinsya, gina-check ta pa ini, no? Kung saan ini natabo, kag kaina lang ini tabo. Dali lang, no? Kay gina-check pa nato na i-confirm naton sa concerned PNP ang ining balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Barangay Vista Alegre, Kapitan Lindy De Leon, may pangabay sa pumuluyo agud nga hindi na matabo ang kangay sa Quadra Robbery Group, balay nga ginarintahan o sisaon sining nga hapon. Samtang sa mga balita naman out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, kasong murder kag frustrated murder na talana nga igapasaka batok sa suspect nga naglutang patay kag isa pang pilason sa natabo nga shooting incident sang nagligad nga Sabado sa siyudad sang Cadiz. Balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya, kapin sa 1,000 ka vaccine sa COVID-19 wala nagamit tungod naglapas na ang expiry date. Samtang sa balita naman sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Tikar karon dugay-dugay, ini may kang tanan sa kaso sang kriminalidad sa siyudad sang Talisay, nagnubo iban sinin na file na sa korte. Samtang sa balita nasyonal naman, anong patay ho? Grabe maning rayo to sa Caloocan City Jail ho. Anom ang patay, 33 ang pilason sa riot sa Caloocan City Hall or Caloocan City Jail, mga kaaksyon. Pilipinas, yara na sa critical rest bangod sa COVID-19.
Kaga 11.11 milyones ka mga kabataan nag-edad 0 tubtob 4 ka tuig target nga bakunahan kontra COVID-19. Kaga 3 ka mga panibagong varianto sang COVID-19 ginakabalakan na naman sang Department of Health. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang marugay, mahina ang kalaban mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, then ang inyo sining mga mensahe karon dugay mga kaaksyon. Kay tirahon ta ng mga ginpadala ninyo nga mga mensahe. I-like lang kag i-share sa ang ato sining pagpangalagad, no? By Aksyon Radio Bacolod Facebook page sa Aksyon Balita Banat Bulig mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistil sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes sa January 11, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 28, liwat 14 and 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. No? May lang pag-monitor sa kay Crescent Minias Villalobos, Dinis Richard Tibor Roma, kag Mama Janet. Araman sa online sa aton sining pagpangalagad. Kalakip man sa kay Cindy Arosis Paras, kay Mark Aliho, and Christian Cabalan Kasipong, no? Jocelyn Libon Dispoho, Rochelle Evangelista, Donna de la Gracia, no? Kay Donna de la Gracia. And Gracelyn Cordero Reyes, Nestor Herbias, Early Flor de Liza, no? Early Flor de Liza, kay Madam Virgie Esos Olpenda, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Humalumina, Fernie Espanyola, may lang pagpamati. Christine Minias Villanueva, Rafael Diaz, and Connie Esparesia Labaniego. Kag kalakip man sa kay Pelton Lipora, may lang pagpamati, no? Kay Pelton Lipora. Dintong iban. Greg Cordoba, may lang pagpamati. Greg Cordoba. And dali lang ha. Kay Haratim si Gigi. May lang pagpamati. Haratim si Gigi. Correct ni siya. Sige pa-shoot out lang sa pamilya Aros sa Barangay Tagok, Kabangkalan ni siya. Halin sa kay Cindy Aros Isparas. And Leonard Untal, mayong udto lang, mayong udto man, no? Liog lang ko tamyaw sa pumuluyo sang Barangay 7, especially sa pamilya Untal kag Siskar, karaga pamatigid. From Leonard Untal sang Magalyon ang pagpanamyaw, no? Ayos sa kay sa Iloilo, dra sa inablos ni Madam Virginia San Antonio Olpenda, sa kay Noli Olpenda, kag sa iya sining pamilya. May lang pagpamati, no? Okay, sige. Christian Cabalan Kasipong, may lang pagpamati sa kay Nong Rodi Abanyo, sang Barangay Manganoy, La Castillana. Permigid ka pamati sa programa mo. Salamat gid, kag thank you gid kay Rodi Abanyo, kag Christian Cabalan Kasipong, no? Humalumina, may lang pag-monitor, no? Mikay si Helan, ano siya? Hiyan.
Mikay si Hian, mayong udto lang, tamyaw lang sa Hian family, kag Latic family sa taga Don Salvador Benedicto. Si Janet Hian ni gali. Okay, thank you gid madam. Madam Janet Hian. Kay Linardon Tao, may lang nga pagpamati. RD Untal. Nagatamyaw lang kita kay Andy Ontal. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:56 ang aton oras mga kaaksyon. Sanbayan ay aksyon Eden Abuso sa patrol. Update na iho sa karon sa pungsod may confirm ng 43 ka Omicron cases mga kaaksyon. 43 na diri sa pungsod Pilipinas ang confirm nga reports no kag 35 dring asymptomatic kag 7 dre ang may symptoms the rest dre anon way pa mahibaluan. Ini ang ginpabutyag ni Dr. Sencha Saluma sang Philippine Genome Center Executive Director mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay sa ato sa nga pagpangalagad mangin kaupod taman si Lauren Ligarda, former senator sang Republic of the Philippines kag representing sa Lone District sang Antique mga kaaksyon. Karon lang dugay-dugay Inday Lauren Ligarda, no? Ang Life Extension Coffee Mix amuning para sa inyo, no? Katuan tanay si Aksyon Eden Abuso, ginpakigangutan si Barangay Captain Lindy De Leon sang Barangay Vista Alegre. May pangabay siya sa pumuluyo, agud nga hindi na matabo pa ang kaangay sa Quadra o Konaki Quadra Robbery Group. Balay nga ginarintahan o si Saon sining hapon sang kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, ginapangabay ni Barangay Vista Alegre Kapitan Lindy De Leon sa mga pumuluyo na hindi magpangduha-duha nga mag-report sa barangay officials kung may makaduluda nga ginahimo ang ila kaingod agud mahatagan pagtamod sang barangay kag mapabalo ang kapulisan para malikawan ang insidente nga matabo ka nga isang Quadra Robbery Group. Suno kay De Leon, wala sa sang report kinabaton angot sa mga aktibidad sa mga patay nagligad ni Lunes kag wala man ini-record sa barangay. Sini nga hapon, Action Rex, no tala na buksan sang kapulisan ang balay nga ginrentahan sa Day Quadra. Sa presensya man sang kapulisan, barangay officials... Away na to gali sang nag-star Aksyon Eden?
wala na to subong may nag-star kay ti crime scene pa sa Aksyon Park. Subong to maaga tani mo alas 10 na. Galing kay wala nag-abot ang complainant. Ti wala nila na push to pero ti ambal ni Cap de Leon sininga hapon mga launa ko na alas 2 bisan wala pa ang complainant. Basta ara ang kapulisan, ara ang pamilya, buksan to nila para mahibaluan kung anong ara dito sa sulod. Kung may mga missing, ito ba lang ang na-report sa police station. Pero may garanta pa na to before na tabong insidente kung sila lang? Sila to, Aksyon, mga 2 months pa lang to sila. Pero sila lang, wala sang iban? Wala sila kapalayag, wala sila sang ideya nga kung before sa ila, dugay na wala na rentahan na o kung may nagrenta before sa ila. Pero kay sila duwa pa lang nakabulan, that's why wala ni Nihoy. Bisan, ang caretaker? Wala sang caretaker? Wala, Aksyon Rex. Kaya ang kuha ni Gali, ang balay ni, wala lang yung palayag ang pangalan sa tag-iya. Pero, kuha ato sa abroad. Kaya may hinablos lang niya ang tag-iya, din sang balay. Damo lang yung nag-arrange dire. Kung wala sila yung kontrata. Do verbal lang yung pala ko nung rin pahanay. Nga, okay, sa amo ni, tuktot nakakadapos na bulan. Amo ni nga bili. Wala yan sa kontrata, that's why nga labod na yan man sila. Magsumay man bala, kag tinabaluan man nila nga wala gid sang ideya sa illegal nga aktibidad. Ang tag-iya mismo sang balay. Actually, ang police to nga ara, pani present, Aksyon Rex, from police station number 7, police station number 4, kagpating taga police station number 3. Kaya may mga reports sa police station number 3, nga base kuno may mga kinawatan man bala sa ila area nga ining quadra robbery drug group na ang nagkuha or nagkawat sa ila sini nga mga pagkabuta. Pamatingan naton si Kapitan Lindy De Leon. Supposedly ang schedule subong is to open the area kay ara ang pamilya, may ma-witness ang pamilya ano ang makita sa sulod. Unfortunately, ang mga complainant wala ka upod sa pulis kagway nag-abot pag-abot din sa Chimpo. So gin-reschedule sa Station 7 1 o'clock this afternoon to open that. So ang tuod bang ginkandado na sa barangay pero ang yabi to open that is ara sa investigador sa Station 7. So later sa 1 o'clock in the afternoon, balik ko naman na dire upod na. Whether ara ang complainant or wala, mabre kami. This is a crime, considered still a crime scene under investigation. So ang barangay is only there to support kung ano ang kwando. So whatever no open that, we will witness kung ano ang ara. That's why we will be taking up pictures. Kung in kaso may kuha, may turnover na siya kung ano inventory. Pero karon ano to oras sa aksyon na din? Mga nauna, last dos ko na Aksyon Rex, depende sa pagbalik ko na sa aton, siniyak pulisan, pero sinya hapon. Station 7 nga sakop nino? Yes, Station 7. Kay Sir Bonilla? Station 7, Station 4, Aksyon Rex. Kay Sir Bonilla, kay Sir Guhin eh? Oo. Sige. Kay basi maka-invite man sila sa mga katapobla sang media. Oo. Open gito Aksyon Rex. Actually, ara, mantutugan. Hina, nag-standby man. Dali kay wala gid na push through. Pero okay lang sila yung ara man sa media. At least na ma-survey, pass witness kung ato man itong mga kagamitan nga makita dito sa sulod. Oo, okay. Parang bisan paano, transparent lang. Kag ambot nga may caretaker na dito sa area to? Wala Aksyon Rex. So, wala pa dito yung subong nag-star kay ng crime scene pa sa. Kasi wala man dito yan nag-star ang Yung reporto primero ni Aksyon Alvin daw may iban patunga daw may isa ka pamilya or duwa ka pamilya blang sang natabong insidente? So far Aksyon Rex wala to. Kag ang sa townhouse niyang ga mo sitting ng gid sang ga sa ilang nga gate may tiyanggi. May pamangko to wala gid sila gani. Ano to ganing area to Aksyon din? Villa Homes. Villa Homes. Oo. Damo mga pamalay to. Sulod ka to? Damo pamalay Aksyon Rex do ka country homes type man nga do ka regent bala nga type. Do ka no?
Loka Regent or Ah. country homes niya pa, may ikit-ikit balang balay. Oo. Gani Galing man. kiti, wala lang yung sila hibalanay. Oh, wala sila kilalahay ah. Oo, wala lang yung labo. Ito kayo yung nagagawa lang Oo, ako na eh. nagabakal siyanggi. Ako Gani. lang na aga, paghahalin, gabi naman mapuli. Oo. Na, tiyan mo na mo na itong sitwasyon. Damo man gali pamalay dito gali sa area. Pero why gwardiya pag sulod ninyo? Wala, open lang yun siya. Kahit rin kami nag-agi sa may Trinity mo, tilunhan sa Riverwalk, di ko kapawala. Sa wala sa gali. Open lang. Oo. Yes. Sige. Yes, Aksyon Rex, karon sa po na mabasig makatuan mo itong action dyan para mabalaan to nila. Kung ano ba itong pasulod sa... Mga 1 o'clock to, ipa-coordinate to ni kay Aksyon na John Diaz kay Sir Bonilla bla. Yes, Para nga bisan paano makakuha to to. update kung mabuksan to, makapasulod sila sa mga katapos ng media to para malantaw man ang area. Yes, Action Rex. Si Sir Bonilla, 1 call away lang na niya. Oo, way man ang problema kay Sir Elmer Bonilla. Yes, Action Rex. Sige. Balitalin sa patron ang sa-action niya action, hindi na boto ang action, din ka man sa Pinas, laguton ka sa ngaman balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, ulo sa action. Kabakolod, action, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Ida Naboso. Balita sa patrol mga kaaksyon. May koneksyon sa may kong kulo ng manubong. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain. Matapos ang balita ni Aksyon Ida Naboso, kadtuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Councilor Dindo Ramos nagpahayag nga hindi makapatuman sang pulisa ang mga homeowners association kung wala sang board resolution matapos ang reklamo nga may subdivision diri sa syudad nga nagapangayo sang kopya sang ORCR sa mga salakyan nga nagasunod sa lugar. Aksyon Balita. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, ginkuhaan rin naton sang legal opinion kag pahayag man no, si Bacolod City Councilor Dindo Ramos, siya yung nagapungko bilang chairman sang Committee on Laws sa sangguniang panglungsod diri sa masyadada. Aangot ini Action Rex sa reklamo nga nabaton sang aksyon na Radi Bacolod nga may nagaklaim kag ang complainant diri Action Rex nga muna bala may ara ko no sang isa ka subdivision diri sa may dalan circumferential sa may barangay Stephanie Action Rex nga nagapangayo ang gwardya sang kopya sang ORCR sa babatorista nga luyag magsulod sa lugar Action Rex pero mga initial information allegedly wala man kuno sa mga information kung wala may mga board resolution nga gin-aprobahan ang homeowners Action Rex antes man nga ipatuman ang ining pulisa no sa sila nga subdivision. So according kay Councilor Dindo Ramos, do nga wala pa siya sang formal nga reklamo Action Rex nga nabaton regarding sining office kay kung may mga complaint Action Rex kisagi na padangat din sa barangay o kung sa sanggol ng panglungsod para makapatigayon sang mga pagtipon man no, sa mga facts regarding sa reklamo kag makapatigayon sang aktual nga public hearing para mangitaan sang solusyon
o kon ng concern sining mga tag-reklamo Aksyon Rexa. Pero according diri kay Councilor Attorney Dindo Ramos nga kun ang road lot Aksyon Rex wala pa bala na donate sa City Government of Bacolod City. Ang nag-regulate sa Aksyon Rex ang homeowners, no? Ang homeowners te paagi by virtue sang mga board resolution dira kung mayara gid man ang presidente amo ini ang magapatuman sang policy Aksyon Rex. Pero according kay Councilor Ramos, kung ang road lot naman gin-donate sa City Government of Bacolod, ang homeowners Action Rex hindi na nagali makapatuman sa anuman nga policy, kundi i-regulate na sa syudad sa Bacolod. Kagati amo tang nga sinagad mention, kung wala pa na donate ang road lot sa City Government, ang homeowners sa magina ang manguna Action Rex sa pag-regulate at pagpatuman man sa mga policy. Kasi kung nakitaan ka nila, makapaayon sila siling mga pumuluyo dira or mga miyembro ng homeowners sa ila-ina gina-implement Action Rex. Pero with the supporting board resolution, kung ano man ang ila siling ginapatuman. Yes, dapat mayroon sang dokumento kag legal basis Action Rex, one of which ang Bali Councilor Din Ramos, dapat mayroon sang board resolution antes man ini nga ipatuman Action Rex, no? Dira sa concerned kag datong dana nga nga subdivision. Kaya first time nato nakatian kag nakabaton sa reklamo Action Rex nga ini nga kaso bala or complaint nga ORCR, ikaw ni nga nagapanag-iya, motorista, kag ang kopya mo ya ihatag mo to Pwede ba lang gani iban nga documents mo basta legal or ipakita mo man lang sa naga-check dira nga I don't know kung anong purpose na, no? Pwede mo walang ganin mapakita na action dahil mo no need to confiscate or kwaon or pangayoon nilang kopya sina, no? Like for example ang ORCR. Yes, Action Rex. Kaya actually ting iban through sticker Action Rex kung may mga subdivision nga naga-regulate. Kung may sticker kaya pwede kaya automatic ang imong sinasalat may sticker makasulod ka. Makasulod ka sa ka subdivision or pribado nga mga lugar Action Rex kay piamo na bala kun baga na-include kayo sa listahan ngati amo na may sticker ka kag residente kagid sang nasambit nga lugar Action Rex. Pero padung kay diri ni Councilor Dindo Ramos, since wala pa man siya minabaton diri nga mga forma complaint, it's either pwede makapaduno Action Rex sa barangay, no, ining mga tagreklamo, or pwede man nga magpadala sa communication siya sining nga office para matagan sang nagakaigo nga tika nga Action Rex. Pero what I mean bala ang homeowners pwede gid ka demand sang ORCR? Or ini proof nga ikaw residente sang lugar pwede sila ka demand ORCR or ikwaon nila action din? Amo na Action Rex ang palayag ni Councilor Dindo Ramos nga luyag niya kung tani una hibaloon ang mga factual bala kung bala may mga board resolution nga ginaprobahan Pero amo na Action Rex kung may aras ang Homeowners Association kag kung may mga resolution nga gina-approve, dapat ma-inform nimo ang publiko, may mga public hearing dira nga pati gayunon kay para may consultation. Yes, correct na. Public hearing involving sa mga residente sa lugar. Amo na Action din? Yes, Action Rex. Amo na siya dapat ang proseso kung bagano. Dapat kinaprubahan gali isang majority, isang pumuluyo sa isa ka homeowners ang among board reso. Kaya antes Action Rex nga mapatuman, dapat may, kumbaga may mga information, dissemination bala, ma-inform ang publiko. Kaya ang ibang Action Rex, base bala wala sila na-inform, kasi automatic, pagsulod mo sa isa subdivision, may mga policy na Action Rex. Kumbaga, antes bala magpatuman sa mga ordinansa, ang ginaubra sa Bacolod City, ginabutan na Action Rex sa mga obvious bala mga lugar ng mga tao nga amunin nga ordinansa, naprobahan, ipatuman sa amunin nga petsa, kag dati bilang kamalas ang proseso kag ma-informan ang mga residente para at least hindi man sila Action Rex magsala-sala ay niya muli gali nga mga bag-o nga mga policy, mga regulation sa sulod sing sa subdivision. Pero si Councilor Ramos Action Rex willing to siya nga mag-abi-abi in kaso gidman nga mayroon sang mga formal complaint nga ipadangat siya sining nga komitiba bilang chairman man sa Committee on Law since practicing lawyer niya si Councilor Dindo Ramos doon nga nagapangalagad bilang kontihal sa Bacolod City. Ariwa ang tingog ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. But if the road lot
still the ownership is still maintained by the subdivision. So nag-regulate siya na ang ilang homeowners association. Pero kung ng homeowners, wala yung isang mga wala sila board resolution. So, Hindi na pwede, no? Kaya ang policy, ang regulation sa tanan-tanan is by virtue of a board resolution. No, meaning ang policy making bodies ang homeowners association, ang board of directors nila. Ang presidente, implementer wala sa policy, mag-inobra sa board. So, ang resolution, meaning wala sang rules na dapat i-implementer ang ilang presidente. sa attorney, ano ning pwedeng na ma-advise sila man? Like mga nagareklamo? Ang reklamo, they can file their complaint sa barangay or sa sangguniang paninsod para ma-public hearing. Mag-alala sa ato sa kalantangan. Action Rex na batian ang tingog no ni Bacolod City Councilor Rally pa to. Ah. Dumay garali, dumay gasinggit pa to sa kilid ni Councilor Dindo to. Wala. Basta mga background noise lang na Action Rex na. Taga mo na. Basta ang mga complainant nag-monitor man sulat lang sila sa communication sa barangay. Either sa barangay or kay Councilor Dindo Ramos mismo sa Sangguniang Yes, Panglusod. pero usual Action Rex kung magpadala sa communication sa barangay kasi ako hindi nila ma-resolve gina-refer man nila sa Sangguniang Panglusod Action Rex. Pero depende na importante dira may assistance nga mahataga ang mga opisyal natin nga nagatungkol karon sa posisyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon Dale Salazar, mga ka-aksyon sa rin karang gabayan sa Pinas, labuton ka sa awang balita pag-subdivision. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga ka-aksyon. Sige, daligid lang kay si Aksyon Marlon Hinobia, pa si former Senator kag Lone District Congresswoman Loren Ligarda, karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinobia sa Kapitolyo, mga department heads sa Kapitolyo Provincial ginsapol ni Goblakson subong aga. Anong purpose ni? Kag plano nga mandatory vaccinations sa Negros Occidental padayon nga ginatunan ni Goblakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Aksyon Marlon? Din siya magi. Sa Aksyon Marlon Hinobia. Daligid lang, no? Kay check ta sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar? Why sa Aksyon Marlon Hinobia? Daligid lang mga ka-aksyon, daligid lang, no? Sa mga ka-aksyon pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid mga... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang serbisyo. Balikan ta si Aksyon Marlon Hinobia sa balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Dari sa Maya Provincial Capitol Building sa mga agagin sa sapol ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Department Division Heads bali makabigining traditional nga pagsapol sa gobernador sa pagsunod sa bagong tuig. Isa dari sa gin pasalamatan niya unagid ang suporta bulig sa mga departamento kag division sa panggobyerno karon sa Lacson administration ag unagid diri nga gin pangabay niya ang
taga Office of the Provincial Agriculture nga dapat buligan no ang mga nabiktima sang kalamidad pag hatagan sang pagtutok ang pagbangon sa mga nguma nga lubos nga napiktuhan labi ni sa naglaslas nga bagyo Odette plus kin pakabayman sa gobernador ang OTA nga magbulig man para nga mapadasig ang paghatag ayuda sa gobyerno nasyonal sa mga calamity victim. Ikadua, ang Provincial Veterinary Office in Pakabayman nga buligan man ang mga tag-iya nga nagasakot sa kasapatan o damo man gali sa mga kasapatan ang napiktuhan na kalabatay ang naglaslas nga bagyo Odette. Yari si Governor Bong Lacson, angot sa rin. Traditional meeting, no? In all LGUs, usually the local chief executive would call for a first department heads and office meeting, mostly to encourage them, honor them for whatever they achieve, and also give them the direction for 2022. We still have to take care of our calamity victims, no? So I first touched on the OPA. I also touched on the provincial vet, how we can help the farmers go back and be able to plant again, and also to tap all ayudas coming from the national agencies. No? So there are a couple of help that our farmers can expect, financial or even loan, interest-free loan. As for our vet, of course, there were losses as far as animals is concerned. How we can again help our livestock raisers get back to normalcy. Sa ibang nga balita, angot naman sa vaccination, nakalabot man sa itulopangod ni Governor Bong Lacson ang ginhimo nga tikang sa nga lokal nga gobyerno sa sunod sa nga Cadiz. Sa riin nagpagwa sa mando ang alkalde si Mayor Salvador Escalante Jr. Dapat ang mga nagapatagayon sa transaksyon sa may Cadiz City Hall dapat mag-present sa vaccination card po sa lingon, dapat bakunado gid pati na ang mga nagatrabaho sa establishmento komersyal dito sa may syudad sa Cadiz. Diri sa may provincial capital, hambal sang gobernador sa gihapon padayon ginatun-an ina nga posibilidad ngod luyag pa ipa-usisa ipa-check ni Gov Lacson kung bala pila pa ang mga provincial capital employees nga waay sa gihapon nakapabakuna kontra COVID-19. Kaya nagapati ang gobernador kung mayara gid man jutay naman lang ini sila. So matabo ang plano hambal sang Gov ipatawag ini sila kagati siguro ibaloon kung anong rason nila kung nga hindi sila magpapakuna. Sabay naman sang paghimo mandatory o sa lingon sa publiko na gid on mandatory ang vaccination ti hambal ni sang gobernador i-diskusyonan pa ina sang mainit. Yari balikan ta si Governor Bong Lacson. We're still in discussion, no? If we need to do that. First of all, we're trying to find out how many of our government employees are still not vaccinated. I'd like to think it's very small numbers, and maybe talk to them. Now, as to the public, not allowing the public to come in because they're not vaccinated, we haven't decided if we will disallow them. Karon ko lang kung ano ang panibag ko naman nga observation sa gobernador sa saring sige-sige naman nga pagkasaka sang kaso ng COVID-19 at sa Negros Occidental kamanti ang latest active cases aron naman nagkasaka sa 342 kag ang isa na rin sa talupang doon angod may 11 ang nagdugang pag-o nga nagkalabatay. Di kamustang vaccination sa isa ka kwanda sa residences bla? First day subong sang pagbaton sang walk-in para sa booster niya, booster shot sa Aksyon Rexa. Away ni mga bag-o ya nga tag-isa ka turok pa lang mga booster ni. Gina-separate ang schedule no kay why Aksyon Rex kinadungan sa isa ka venue mo. Ang sabi may sekandos piyak to sa piyak mayara sang booster. Kon booster Aksyon Rex gin ano gid lagin
painan nila sang adlaw gid ang booster shots. Bali start subong adlaw Martes, magapadayon buwas Merkules, tub Webes kini siya, no? Pwede makakadto ang Sunrex dira, walk-in, pusilingon, kadto ka da, kuha ka form, fill up ka, linya ka da, i-check ang imo sining blood pressure, sa on condition lawas mo kakon qualified ka nga turukan, pa booster shots kay sigida, no? Rada pwede sila makakadto na Negros Residences ara sa may first floor may ma-accommodate si mo nga gwardiya ka may taong naka-assign dira nagkatagan ka sang giya pasaka sa babaw. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na malong Hanubayan. Ang kaaksyon din ka man sa Pinas Labuton Kasang Amon Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Santon Plaza Balso Panay ang habon nga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace kay Yario may interview ang DZRH. Upod kay Antiki Representative Loren Ligarda kag former Senator Loren Ligarda sa interview sang DZRH Manila. Sa ating linya si Senator Loren. Senator Loren, good morning. Magandang umaga sa inyo. Mayad nga aga kanyo tanan. Ang laki po ng pinisalang na idulot ng bagyong Idot. 11.1 billion more or less sa sectoral, sa agricultural sector. Ayan. Ano po ang dapat nating gawin dito at ano kaya ang tulong na magagawa natin sa mga farmers, lalo sa Visayas at Mindanao na apektuhan ng bagyo, Senator Ma'am? Importante po, magbigay po tayo ng mga fiberglass fishing boats o maski yung gawa sa kahoy na fishing boats sa ating mga mangingisda ngayon. At kausap ko lang si Governor Kakabag-aw ng Dinagat Island kung saan nga ay sinasabi niya kailangan din ng mga binhi pananim para ang mga nawala ng kabuhayan at nawala ng mga bahay ay makapagtanim para makaani man lang ng mga gulay na kakainin nila. At yan ang ating tulong na ibibigay pa rin sa Dinagat. So importante ang kabuhayan po ng mga tao at ang kabuhayan na yan sa mga mangingisda ay kailangan fishing gear gaya ng mga lambat at ng fishing boat at sa mga magsasaka ay mga binhi at mga gamit ng pananim. Maliban dyan, syempre, yung unang importante ay yung construction materials po para sa mga rebuilding of homes gaya ng ginawa namin sa Antique. Syempre, ang food packs ay napakahalaga dahil talagang milyon-milyon tao ang naapektuhan dito. Kailangan po patuloy ang ating pagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng pagkain. Ang ating pag-rebuild po ng ating mga ospital at eskwelahan ay kailangan prioridad din na ito'y galing po sa pondo ng gobyerno ngayong taong ito. Namomonitor ba, ma'am, yung tulong natin sa mga biktima ng bagyo? Kasi ang focus ngayon, atensyon ng gobyerno ay yung sa pandemic, sa COVID-19, itong bagong variant ng Omicron na naman. Opo, bagamat mataas ang Omicron at ang COVID, ay wag po nating kakaligtaan siyempre ang higit na 20 na probinsyang apektado po ng bagyong Odette nung bago magpasko at ang rebuilding at rehabilitation po nito ay magiging taunan gaya po ng Yolanda. Kaya kailangan po ang ating prioridad ay pagbibigay ng building materials para po sa kanilang mga bahay at pagbibigay ng pangkabuhayan. At yan po ay gaya ng sinabi ko, mga
maliliit na negosyo hanggang mga puhunan sa gulayan at sa sari-sari store para po may pang tawid gutom, so to speak. Yan po ang ginagawa namin sa Antique. Immediately nung umaga po pag alis ng Odette ay nandyan na po ang mga truck ng construction materials. Ang ating dapat bigyan po ng pansin yung pag-release po ng Quick Response Fund ng ating mga LGU. Hindi po quick, kailangan po may mekanismo para po mabilis ang pag-download ng pondo sa mga tao dahil mas mabilis po pag pribadong pondo, gaya ng ginawa ko po, personal cash assistance kaagad nung umaga, nagawa ko na kaagad. Ang gobyerno syempre may proseso, may audit, kaya po mas mahaba ang proseso. So kailangan gawa po tayo ng mekanismo na mas mabilis makakatulong ang mga lokal na pamahalaan sa mga nangangailangan pagkaalis ng bagyo. Pero bago pa man dumating ang bagyo po, ang pag-preposition ng goods, pagbigay po ng pagkain, bago pa man dumating ang bagyo ay dapat nandyan na po nakaposisyon para po hindi magutom sa panahon po ng nasananta ng bagyo. Ano ba ang dapat ibigay sa mga biktima ng bagyo, Senator Mama? In kind po ba o kailangan na cash na ang ibigay sa kanila? Pareho po dahil ang cash pwedeng bilan ng materyales sa mga hardware stores na lokal kung hindi po sila naapektuhan. Pero in kind, mas magaling para po mas mabilis sila makakapagpatayo ng bahay at maari din po iresikulo yung mga naputol o na tanggal ng mga bahay at mga puno. Marami pong coco lumber na pwedeng gawin sa mga uprooted coconut trees. Marami pong fertilizer. Sa taas po ng presyo ngayon ng abono ay pwede pong gumawa ng organic fertilizer mula po sa mga dahon at mga tuyong dahon, tuyong twigs at mga puno ay pwede lang pong manual shredding po ang gawin at kasama ng food waste at ng lupa ay gumawa ng organic fertilizer dahil alam natin mahal ngayon ang pesticide at fertilizer. Kaya dapat organic gawa na lang po natin. So, yung mga sinasabi natin na waste na galing po sa Bagyong Odette ay maari pong gamitin to rebuild homes at mga eskwelahan. Ang dami pong kahoy na maari pong i-reuse sa mga ito. In the meantime, marami pong tumutulong sa pribado at sa pang government help. Patuloy po natin silang tulungan dahil malawakan ang epekto po nito at maraming buwan po ang kailangan nilang tulong. Na kaya patuloy po tayo. Kaya po tayo nawala. Kausap ko rin si Governor Kakabag-aw sa kabila na linya para po sa tulong po natin sa Dinagat. Senator Lauren maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo at stay Magandang safe. umaga Ingat sa din po inyo. kayo. Stay safe. Thank you, Deo. Good morning. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balaktasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos. Salamat gid sa DZRH Manila, mga ka-aksyon. Diri kita na standby na aksyon na Brian Morden, aksyon na din na busok kag nga to sining mga out of town reporters. May tisik kulang balang imo sining lawas ang vitamin C
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tinagamat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang Ayos, sige, manamyaw tanay kay paring Archie Baez, sang OTTG, may lang pamati. Archie Baez, tamyaw lang pamilya Hisita, kag pamilya Bitaan. No? Kay Ray Gumayan, sir, as kulang ang booster sa Bacolod para lang sa mga taga Bacolod, taga La Carlota ko, OFWs. But lang daw may ara man sila ganin na booster sa ibang lugar. I-check lang sir basi pwede man lang sir Ray Gumayan. Morales Quilio Fili Aliesa mayong udtogid sa tanan, mayong udtuman. Donald Kabasag may lang pamati, no? Hi friend, sa kay Mary Jane Gostilo Isanan, may kababayan. Thank you gid Mary Jane Gostilo Isanan. Paper Parsley, may lang pamati. Siling ni Paper Parsley, Aksyon Rexperting, agad daw LTO mana mangita o RCR. Basi himuon, ay kalain. Nakayuhuman ko sang last nga ambal mo Paper Parsley ba? Mingapis, may lang pag-monitor sa Barangay Santa Rosa, Morsia, Negros Occidental. Kay Mingapis, Rochelle Folencio Susana, Leonela Tarosan, sa Corner Gatoslao, San Sebastian, Melvin Finiafil, Leonela Tarosan, ara naman si Nolinda Auditor Lapos Aguirre, may lang pamati, Nolinda, and Rodelyn Mundido kasama, kami di sa Gimbal Pradahan, Gimbal Iloilo na tamyaw ko lang na pamilya Mundido sa Barangay Mansalanao. Condolence gali sa pamilya Arsaga. Okay. Sige. Sugar Spices Alba Honeybee. Good afternoon sa Rex ba nakita? Okay. Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee, no? Sa mga timda sang Aqua Drips Water Station. Thank you gid Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Lisa Montecastro Narciso, Cathy Bear, ara naman si Cathy Bear. Si Baryoga Ray, may lang pag-monitor, no? Rick Hintiloso, may lang pamati sa Purok Coribanga, Barangay Pandanon, Salvador Benedicto, no? Lolodote kag Lola Fito Rabilia. Tomas Brunyola, salamat gid Baryoga Ray, ara naman. And Martin Aliling, no? Rodora Syoko, Jolie Militado, may lang pamati, no? And Joshua Bia, no? Joshua Bia, ginatamyaw lang si Jinky Dialagdon, kag Vanessa Mayo, Treza, Mamilia Piliado, no? Tamyaw lang Tiakos Cadiz, Jonah Espanyola Traka, anong Traka man? Kadugay nagid wala kami kontak sa iya. Okay, sige.
Riza, Teresa, Mamilya, Pilyado. Si Jonah Espanyolada, basi ko nagamonitora. Sige, John Resisyo, may lang pagpamati, no? And sa kay April Joy, Buena Flor Gaston, may lang pagpamati, Galantawa, sa Purok May Gugmaon, Barangay Tangob, Bacolod City. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolong nun kag negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sagsag anong ang kalintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo
salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad kay paring Alan Navales, may lang pamati, no? Paring Alan Navales, may lang monitor kay Mr. Milili Oligo, may lang pamati dira sa area sang barangay Tangob. Kadtuan taneng dugang nga mga balita si Aksyon na Brian Morden, pamilya sang magpakaisa nga ginpangwigit patay sa Mursiaw, nagapating hindi otoridad ang nagpatay sa ilang himata sa magpakaisa tong Raffles Blato. Kag sa San Carlos, pabalik-balik sa presuan sa illegal nga droga, liwat sining dakpan sa buy-bust operation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Brian. Aksyon Rex, ante sa atong report, pinapabalota lang sa mga tagpalamat Aksyon Rex. Na ari na di subong si Kwana, si Police Colonel Leo Pamitan sa Nokpo. Nag-meeting na siya kayo na pero hindi pa siya makapatigayon sa face-to-face nga press con kaya kung tani daw ginatalana to karon sa hapon gin pa kamaayok sa Rex nga sa Enero 14 na Enero 14 sa Friday, Biyernes Action Rex. So agora madakan pa may familiarization pablaction sa pila kadlaw kay ti baguhan Ilocano gali sa sir. Hindi siya Bisaya or hindi siya gikan diri sa aton sa Western. No, nakagi na sa Chief of Police sa Rojas kung deputy? Posible Action Rex diri sa aton gro do diri sa aton. Sa Negros Occidental. Ati may kwan siya 2 days nga honeymoon period sa paglibot-libot. Basi mapamangkot sa bilang hindi masabat o malibot pa sa Negros Occidental Action Rex. Sa mga nga update lang kay Sir Pamitan nga ari na sumod diri sa Negros Occidental. Samtang check na to nining atong balang duha ka magpakaisa nga Sanday John del Lionel Raffles. Kining duha nga nagkalasapuan patay dito sa banwasang Murcia, partikularmente sa barangay Blumentritt. Nagbalik tong pamilya sa banwasang Murcia kag naistorya ni Police Lieutenant Frankie Pasyente. Klarohon talang si Pasyente Action Rex Deputy Chief of Police ang Murcia. Ang hepe daw ay gitaan. Nagpakito kag ginpamangkot ni Pasyente kung may intensyon sila nga magpasaka sang kaso Action Rex. So sunod sa ila daw alang-alang na una Action Rex di man nila kilala kung sino ang mga suspitsado. Kag sunod sa ila dito nga nagapati sila nga hindi otoridad tuhay ini sa pila ka mga pasunib kag mga huna-huna sang publiko nga base otoridad naman to ang nagdampot sa ila sadtong magpakaisa kag si Reniboy Dasilio o kung di ka magsala sa barangay 35 kag ang pagkapatay man ni Aki Quadra. Sunod diri kay kay Pasyente, sila mismo nagpalayag nga mga suspitsado kay may nakapanugid man mga hindi man to police character kag medyo malagba sang buhok ang iban. In short, wala gid sila kakilala Action Rex kung sa day sino ato, no? So ginpamangkot man sa Murcia PNP kung may anong sinong mga grupo paginabi nga ginaupdan nila sunod diri sa pamilya why sila gid sang ideya Action Rex rason nga bisan sa pag-file sang kaso bisan pagkilala sang suspect o kuno nga sitwasyon hindi sila makahatag sang dugang nga information dito ya sa Murcia
PNP. Din pamangkot naman ang pulis kung magambal nga wala na sang intensyon nga mag-file sang kaso, kinahanglan pa bala nila nga mag-pirma sa mga non-interest na bala nga mga affidavit. Suno kay pasyente, siya wala na kay wala manggid sang suspect mo. Makapirma ka lang sang non-interest kung nakilala mong suspitsado pero hindi ka na willing mapirma. Pero subong wala ka gid maitudlo, wala lang ini action Rex. Sa gihapon nagapabilin nga basion si Hanaya sa illegal nga droga ang pinakamotibo kag pinaka mga anggulos nga ginatutukan gihapon sang kapulisan sang Morsya. Kamo na pinakauna gid sir nga motibo sir no? Oo. Kasi ang mga sila to itanong ko kasi nga itong kapulisan ako din sa pamilya ko no. Sa pamilya naman din ako din sila ano man do pamilya do Nagbabuhok? Okay. Pero sir, why pagkita yung ditong sir, no? Ang salakyan, sir, no? So far. Ang salakyan na ito na baro na pati nga pan. Amo lang ito siya. Hanggang dito pa, pagkikan ko sila ito na ito pati na. Pero sa mga plate number or mga dira, sir, nga pwede wala kay isa na rin sa mga kumulong yung isa na kabuhan. Hanggang iyon lang walang kami nakakita. Kasi yun paano pagkapatid na lupok yun naman bulwat sila ako ni Malay. Action na isang porosyon lang sang palayag ni pasyente angot sini. So why tagit sila sa action Rex wala pa sila sang may idugang paging information magluwas gid lamang sang pagbalik sang pamilya dito sa ila action Rex. Ang ibang nga balita gikan sa Nokpo dito sa syudad sang San Carlos na dakpan ining korte man niyo ginakabig nga street level individual surrenderer listed kag madamo nga bises nga nadakpan sa illegal nga droga liwat naman nga dakpan sa ginpatigayon nga by bust operation sa San Carlos PNP dira sa may San Juan Bonifacio Barangay 5 sa nasambit nga syudad. Ining suspitsado ginkilala sa kay Jovi Arisgar 36 anyos, soltero, wala sang trabaho, kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Sa by-bust operation, ini siya nadakpan sang o kunabaklan sang ginapatihan siya mo balor sang 800 o 600 pesos. Pero sang ginhalukay ang iya sining lugar, nakuhaan pagid siya sining poder sang balor 27,000 pesos, 200 o 27,200 pesos. Plus pagid ang 800 sa ginapatihan benta sang nasambit ya nga suspitsado. So karon ini siya balik na naman sa prisuan dira sa custodial facility sang San Carlos PNP. Aba na mga balita gikan sa Dokpo Aksyon Brian muli nag-report mga kaksyon din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Una tukon sama-sama tayo sa Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden kay Teresa Pacheco. May lang pagpamati kag Baltazar Gaspar. Action Rex, kababayan mana. Gali ni outgoing Nokpo PD. Ang incoming kay si Palgi Ilocano mana. Okay, sige. Marilo Travilla Catinoy, may lang pagpamati kag Neil Brian Balues kay Bitok Mikoyko from Dumaguete, may lang pag-monitor Mary Grace Mungkal Cabalfin, may lang pagpamati Nanay Lukring pamati gid live kay Guba Radyo ya. Okay. Diding alojamento, may lang pag-monitora. Sige, kantuan taming balita ni Aksyon na Ida Naboso, mapa-BCPO kita anay, no? Ini may kantanan sa mga residente sang tuig 2000 mga residente, mga insidente sang tuig 2021 nagsaka sang masobra 22% ikumpara sang nakaligad nga tuig 2020. Garing countdown sa report ni Aksyon na Eden Aboso. Aksyon na din.
Action Rex nagsaka sa 150 o kung 22.05% ang insidente nga nagabo diri sa syudad sa Bacolod sa tuig 2021 ay kumparar sa tuig 2020. Pero kay Bacolod City Police Officer o kung Police Office Chief of Operations Lieutenant Colonel Lester Liada, halin 1,134 ka insidente sa tuig 2020. 1,384 na record naman tinalikdan nga tuig. Dugang pa sa 8 focus crimes, nagpamunang kaso ng theft nga naglambot sa 154 tinalikdan nga tuig, samtang 80 lang sa tuig 2020. Pito man ang gindugang sa murder kundiin, 46 sa tuig 2021, kag 38 lamang sa tuig 2020. Nagnubo naman ang kaso sang rape, nagligad nga tuig kundi nagka-record sang 24 ka kaso nga mas gamay ay kumparar sa 54 sa tuig 2020. Sa record sang 8 focus crime, king nakadamo na record sa police station number 1 nga nagdangat sa 70 sites nagligad nga tuig gikan sa 20 sites lang sa tuig 2020. Sa traffic incident, pinakadamo man ang na-record sa police station number 1 nga naglambot sa 71 ikumparar sa 4 ka insidente sa tuig 2020. Dako man ang nagdugang sa police station 3 kung traffic incident ng paghambalan, bangod gikan sa 18 sa tuig 2020, naglambot ini sa 54 tinalikdan nga tuig. Pamati natin si Lieutenant Colonel Lester Liada. For ka incident, whereas ang 2021 may ara kita 1,384. So most of this incident or kung isa-isahon tapagin na ang index crime naton nagsaka kita by 59 from 265 last year to 324 sa 2021. So sa non-index naton nag-increase kita 191 from 869 sa 2020 to 1,060 sa 2021. Kung i-ano naton, gamay lang man niya ang ato nga index crime gid. Ang gintunaan nga nagsaka ang atong insidente this year is because ang pag-increase ang aton nga traffic incident from 134 to 244. And ang atong police initiated operation amo sa mga kampanya nato no, amo sa illegal drugs, illegal gambling, yes, sa loose firearms from 502 to 600. Balita gikan sa Bacolod City Police Office at Aksyon iginabol sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na idinabuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na sa kay aksyon na Roger Gutib from Cadiz City. No? Life extension na vitamin D3 anay para siguradong sigurado. No? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters. So nahunta na yung balita ni Aksyon na Roger Gutib, maki-update niyo kaso nga murder kag frustrated murder na tala na nga iga pasaka batok sa suspect nga naglutang patay
kag-isa ang pilason sa natabo nga insidente sang pagpanglutang sang nakaligad nga Sabado sa syudad sang Cadiz. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex nagaridi nang ipasaka ang kaso nga murder kag prostitute murder matok sa suspect nga nagpanglutang sa bayan sa Villa Luisa, Barangay Luna, siyudad sa Cadiz sa tinalitang nga Sabado pasado alauna takna sa hapon. Sa diin ang suspitsado nga parahin karon nga nakapalagyo. Inigin na kilala sa kay Joseph de la Cruz y Santa Ana, legal sa pagidaron kag gamit sini ang ginapatian sulpak. Naging panglutang ini Sanday Edgar de la Peña, 36 anyos, kasuniin patay ini sang on the way sa ospital. Kaga pilason ang isa pagid ka na igo sang bala nga si Ricky Inocencio, 43 anyos, tanan pumuluyo sang Villa Luisa, Barangay Luna, Ciudad San Cadiz. Sunod sa pahayag sang bago nga officer in charge, Chief of Police sang Cadiz City PNP si Police Lieutenant Siljan Dispi sa interview sang Action Radio. Natabo sang last Saturday sa Villa Luisa, so ready for filing after na ma-receive. Ara na ang pagabot sang death certificate, no? Death certificate na lang ang kulang. Then ready for filing na, then depende sang availability sang fiscal. Anyway, regular filing naman isa dyan ang matabo eh. Sa pahayag sang OIC Chief of Police nga ini ang pagtutok at identify naman ang suspect nga nakapalagyo lamang sa matabo ang krimen. Gina-consider nga kung file na ini ang kaso sa fiscal. Consider nga ini ang matigayon initially solve ang kaso. Ang biktima karon nga pilason na nakapayo na lang sila sini nga puluyan matapos nga outpatient man ini tadtong gindala diri sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic. Ang bangkay naman ni Edgar de la Peña nakahaya sa ila sinipulian dira sa may Block 17 Lot 23 sa Villa Luisa, Barangay Luna. Ang motibo sa paglutang among away pamilya nga hindi pag-insidyan ay kag nagpaglutang ining suspitsado. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin man kamo sa Pinasa. Labuton ka sa kamon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nga report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kay Arlie Dan Macoy. May lang pagpamatiga monitor sila da sa Barangay Sumag, Jan Acosta, kag kay Joshua Christopher Velas, no? Kag kay Angel Ping Soperales sang Singapore. May lang pagpamati, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio, masaylo kita na sa unang distrito sang probinsya. Ini may kangtanan sa kapin isa kalibo ka baksino sa COVID-19. Wala nagamit tungod nga naglapas na ang expiration date. Kanugon ba? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex padayon nga nagasaka ang vaccination rate sa Banwa sang Calatrava sa pihak sang hindi magsobra 1,000 nga vaccine para sa COVID-19 ang wala nagamit tungod ang mga ini ang naglapas na sa expiration date. Ginapahayag ni Dr. Mark Alan Rizaga, in charge sa vaccination program sa Banwa sang Calatrava Health Center nga nag-expire ang mga vaccine para sa COVID-19 tungod nag-igo sa probinsya ang bagong udet sang tinalikdan nga tuig. Kag ang mga pumululo ang yara sa holiday mood rason nga wala magamit ang mga vaccine para sa COVID-19. Dugang pa ni Rizaga nga ang mga vaccine na naglapas na ang expiration date amo ang AstraZeneca kag ila ibalik sa cold room kag ang probinsya o kon region na ang bahala sa paghimo sa tikan kung paano i-dispose ang mga vaccine. Sa karon ang Banwa sang Calatrava ang mayara sa 39% nga nakabaton sang first dose samtang 26% naman ang fully vaccinated base sa datos sang Calatrava COVID Center.
Yaring dugang pahayag ni Dr. Mark Alan Risaga in charge sa COVID-19 vaccination program sang Banwa. So regarding sa vaccination sa Calatrava, so in the past medyo naglubog-lubogin man during the holidays kaya yung mga tao daw alas na sila sa holiday mood, but in the past week nakita naman increase na sila liwat. However, may times din nga hindi ta maubos ang vaccine kaya due to gumagit ang demand sa December. Pero subong adequate na itong vaccines available git mga sobra kata available na pila 7,000 nga first doses. So enough siya sa tanan nga willing magpa-vaccine. Going back, Doc, sa mga na-expire ng vaccination, mga vaccinaton, ano ang ginahimo sa inyong opisina? With regards sa vaccine nga na-expire, ginatago na siya kaya ibalik na siya sa cold room. Sila na lang ma-dispose sa region or sa province. Ang tingog ni Dr. Mark Alan Risaga. Gikan sa Banwa sang Calatrava, Aksyon, Nelson Patiño nagasiling. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Nelson Patiño gikan sa unang distrito sang probinsya. Siling ni Sugar, Spices, Albahan ni B. Sirek sa titsod na ina sang Pilipino. Nga ginauyangan ang mga baksin. Ay, perti. Si Evelyn Tumakin Brose, watching in Sipalay City. Salamat, Gid. Kantuan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar masaylo tanay sa ika-3 distrito. Ini may kang tanan sa kaso nga sang kriminalidad sa sudad sang Talisay nagdubo iban sini na file na sa korte. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye, Aksyon Arlo. Action Rex, ginpahayag sa ato ni Police Major Jigger Jimeno, ang Acting Chief of Police sang Talisay City PNP, nga ang kaso sang kriminalidad sa lugar nga iya sinina sa kupan ang nagnubo kag madamo sang sininga mga kaso. Action Rex ang nasulbar na kag wala na gidman sang dalagko nga mga naglanabo base sa total assessment sang mga kapulisan para sa tuig 2021. Action Rex. Base sa statistics sang Talisay City Philippine National Police nagapakita nga kapin sa 50% sang kaso nagikan sa Women's and Children Protection ang nagnubo man kag ang iban sini nga mga kaso ang na-file na sa korte kag ang iban nga mga suspitsado ang angan pa sa karon nga maserbihan sang warrant of arrest. Ang ini nga accomplishment action Rex sang mga kapulisan suno pa sa kay Police Major Jigger Jimeno ang ila nalambot bangod sang aktibo nga presensya sang mga kapulisan sang mga force multiplier kag sang kooperasyon sa mga pumuluyo sa syudad sang Talisay diin amo ang unang nga nagapahibalo sa ila nga mayara nga mga tao nga makaduluda ang ila sining agiho. Dugang pa ni Police Major Jigger Jimeno nga dako ang iya pagpasalamat sa local government unit sa syudad sang Talisay nga nangin very supportive sa ginahimo sang mga kapulisan sa syudad sang Talisay. Report nagikan sa syudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Arlo Ticar. Balita gikan sa ika-3 distrito. Yariyo magkabulig sa constipation. Balukang constipation is a mother of all diseases, mga ka-aksyon. Iloilo is Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name yung naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsunod ko, nakadagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy,
Bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYAZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo lang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYAZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Inikilala ang DYAZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nauna sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:28 na nga ton oras mga kaaksyon sa kay Ronnie Labrador. Good PM, Aksyon Rex, mangkot lang ko kay may pasyente kami sa Silay City Hospital. Ginhimuan na doctor discharge paper kay pagwaon na nga hindi okay ang pasyente pwede lang na way ta kay balogay doktor na iya mo, doktor nang gahambal sina Ronnie Labrador kag sila ang makapa-discharge sang pasyente, no? Based man na sa ligasyon mo, way ta na kahibalo kung bala okay ng pasyente o kung hindi, pero ting doktor lang ni kay balo kag silang maka-determine sang sitwasyon sang pasyente, no? Sige, i-message lang tadi kay Michelle Sayo Gimiroy, may lang pamati, no? Sa sining
oras mga kaaksyon. Daw kalangalang nagita sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad ang iban pa naton nga mga topiko kag iban nga mga balitaan ta pa karunan tani sa Aksyon Reports Afternoon Edition dalas-das na sa Aksyon Firing Line kag sa Aksyon Night Patrol. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagaagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life. Sunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa ngamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.